report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may aras ang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 1 minuto ang nakaligad sa takna ng 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod adlaw sang Huwebes, Nobyembre 4, 2021. Kagkaron sa tunang mga pangulong dinalano na kita sa top story of the day. Presidente Duterte nag-anunsyar nga sugura na ang pag-issue sa driver's license nga may 10-year validity sa tanan nga LTO offices sa bulan sang Disyembre. Sa mga nagapangulo nga balita lokal, militar kag rebelde nga grupo naging kwentuhan sa Moses Padilla hapon, duha ka mga soldadong ginreport nga napatay. Ginaaligar commercial sex worker nga ginpatay sang riding in tandem suspect sa Barangay 2 kahapon sang Udto. Nakilala na. Duha patay, 3 pirason sa pagbungguan ay isang tricycle kag motorsiklo sa syudad sang Kabankalan. Plastic barrier sa public utility vehicles. Paluson na epektibo subong nga adlaw. Finances Committee sa Bacolod City Council nagpatag sa pagsaka sang maintenance and other operating expenses sa masunod nga tuig. Samtang Mayor Isko Moreno nagpasalig nga mangin kabahin sang iyang panggobyerno ang LGBTQI community. Sa mga nagapanguna nga balita national, DOH Secretary Francisco Duque hindi naman magtambong sa Senate hearing subong nga adlaw. 57 ka private schools nag-apply agud mangin pilot areas para sa limited face-to-face classes sa Nobyembre 22. Presidente Duterte nagakonsiderar nga magpadalagan bilang senador sunod kay Senador Bombo. Sa mga nagapanguna nga balita international, Taliban commander sa Afghanistan nalakip sa napatay sa suicide attack sa military hospital sa Kabul. Microsoft founder nga si Bill Gates nagtambong man sa COP26 Climate Change Conference sa Glasgow, Scotland. Balita sa negosyo, pagmahal sang presyo sang Noche Buena products ginpahanugutan sang DTI. Balita sa hinampal nga Filipino-Japanese golfer Yuka Saso nagdesisyon nga pilion ang Japanese citizenship. Balita sa entertainment, Hollywood actor nga si Leonardo DiCaprio gindugukan matapos magtambong sa COP26 Climate Change Conference sa Scotland. Sa balita espesyal, libro nga ginhulam sang sadto estudyante sa UK nabalik na gidman sa library makaligad sang 50 katuig. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 4 minutos lang nakaligad sa takna ng Saga. Nga mo na nga pag-abi-abi sa inyo, din may mga bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisuan sang inyo mga radio kag subong man sa mga nagapamati kag nagatan worldwide paagi sa
Facebook Live sa Facebook fanpage sang Bombo Radio Bacolod. Kagkaron sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Bombo Mary, Divine Grace Moreno Cuello. Una kita sa mga detalye sa nagapanguna nga balita sa top story of the day sa Balita National. Umpisa na sang tanan nga opisina sang Land Transportation Office o kon LTO sa pungsod ang pag-issue sang driver's license nga may 10-year validity sa bulan sang Disyembre matapos na ginanunsya ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa Talk to the People kahapon, ginpahayag ni Duterte ginasugura na sang LTO Licensing Office sa East Avenue, Quezon City ang issuance sa nasamit nga mga lisensya sang Oktubre 28. Ginpahayag ni Duterte nga ang nabilin nga opisina sang LTO sa Metro Manila ang mag-umpisa subong nga bulan kasunod sang tanan nga rehiyon sa ilalim sa Republic Act 10930 nga ginpirmahan ni Duterte sang 2017 nakasaan nga ang ibisan sino nga may uyat sa professional ukon non-professional driver's license nga wala nakahimo sang bisan nga paglapas sang Republic Act 4136 kag iban nga traffic rules o kon traffic laws, rules and regulations sa sulod sang 5 ka tuig ang dapat entitled sa renewal sang lisensya para sa 10 ka tuig subject sa restrictions nga mahimo ipatuman sang LTO. Ang mayara naman sang traffic violations o kung renewal ang isyuhan lamang sang lisensya nga valid sang 5 ka tuig. I am pleased to announce that the LTO's licensing offices in the East Avenue have started the issuance of a driver's license with a 10-year validity on October 28, 2021. Ang lisensya ng ating mga sa driving sa lahat is good for 10 years. Wala nang renewal na madalian. You have 10 years to drive. Baka hindi mo maubos yung period na yan sa 10 years is it's a long haul. The rest of the offices in the NCR shall start issuance of the same in November 2021 to be followed by all other regions progressively. By December 2021, the LTO commits that all its offices nationwide will be issuing licenses with a 10-year validity. Ang kabahin sa pagpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 zaga. Karon, saylo kita sa mga detalye na sa nagapanguna nga balita lokal. Duha kakatapos sang militar ang ginreport nga napatay samtang 4 kay pa ang pilason sa nagluntad nga enkwentro batok sa New People's Army sa Sitio Tios, Barangay Quintinremo, Banwasang Mueces Padilla kahapon. Sa report kinakuha sa Bombo Radio Bacolod, nagpatigan sang joint operation ng isa ka platoon sang 79th Infantry Battalion kag 62nd Infantry Battalion sa nasamit nga lugar sang ina na sugata. Ang ginabanta 25 ka makatapos sang Komiteng Rehiyon Negros Cebu, Bohol, Siquijor o kon KRNCBS sang New People's Army. Naglawig sang isa ka oras kag 20 minutos sang enkwentro antes nagpalagyo ang mga rebelde padulong sa northeast kag southwest ka direksyon. Pang duha ka masoldado ang ginbawian sang kabuhi. As of this press time, wala pa nagatag sang kompirmasyon ng 303rd Infantry Brigade angot sa natabo nga enkwentro. Nakilala na ang ginaligar commercial sex worker nga ginpatay sang riding in tandem suspect sa Purok Lampirong, Barangay 2, Syudad sa Bacolod, malapit sa Barangay Port kahapon sang hapon. Sunod kay Police Lieutenant Junito Pastrana, Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Ginkilala ang biktima kay Renalyn Maming alias Mayang, payara sa 23 tubtob 24 anyos ang pangidaron kag residente sang La Castillana, Negros Occidental. Sunod riya, nagapanglakaton si Maming sa nasambit nga lugar sang hinali ilang ini nga ginluthang sang mga unidentified riding in tandem suspects kag naigo sa nawala sini nga kilay kung sinin naglusot ang bala sa likod sa iya nga ulo kag gintunaan sa iya nga kamatayon. Sunod kay Pastrana, masami nga nagasakay ang biktima sa mga truck kag kun diin magdangat ang salakyan. Dito naman ini nagatulog bangod wala siya sa balay sa Bacolod. Hinaligar nga isa ini ka commercial sex worker kag ginakawatan ang iya mga customers nga driver. Na-recover sa crime scene ng isa ka slug sang caliber 45 pistol. May isa na may person of interest ang Bacolod Police Station
YouTube bangod may nagpangita sa biktima. 3 adlaw antes siniginlutang kag amo ini ang ginalantaw nga suspitsado. Sa karona, nagapatayan pa ang investigasyon sang kapulisan. Rinalyn Maming. Natakabalo ko ng middle name niya. Pero alias Mayang, ang alias niya is Mayang. 23 to 24 years old. Taga Lakas Liliana. According sa mga friends niya nga taga dire. Wala na di siya sang balay dire. Ang obra niya, taon na din nila, ginatawag siya nga Alsa Palda. Nabatihan si Police Lieutenant Junito Pastrana, ang Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station 2. 10 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 zaga sa iban pa nga balita lokal. 2 patay samtang 3 naman ang pirason matapos nga nagbunggoanay ang tricycle kag motorsiklo sa barangay Hilamunan, Cabancalan City, Negros Occidental. Ginkilalang biktima nga mag-iloy nga sakay sa tricycle nga Musandayan Crisel Hinobio, 20 anyos, Alma Hinobio, 53 anyos, kag Kent Arnel Hinobio, 25 anyos, tanan nagapuyo sa barangay Urong, Cabancalan City. Samtang ang sakay naman sa motorsiklo mo si Jory Alvarez, 21 anyos, kaga mother-in-law sininga si Mercy Luzalo, 43 anyos, residente sa barangay Tanawan sa nasambit nga syudad. Sunod kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo, ang Deputy Chief sa Cabancalan City Police Station, halin sa barangay Urong ang magiloy nga sakay sa tricycle ang ginamaneho ni Kent Arnel padulong Kuntani sa city proper. Samtang ang motorsiklo naman ang ginamaneho ni Alvarez ngayon sa pihak nga direksyon. Sunod pa diri, ginaligar nga dasig ang pagpadalagan sa motorsiklo sang nag-overtake sa isa pa kasalakyan kag aksidente nga nabungguan ang sidecar sang tricycle. Doon sa naman ang mga ininga ang ginala sa Lorenzo Zayco Hospital agud madapatan sang pagbulong apang gindeklarar nga dead on arrival si Cabio samtang si Alvarez naman ang ginbawian sang kabuhi samtang ginabulong sa ospital. Epektibo na subong adlaw Nobyembre 4 ang mando sa Department of Transportation nga paluson ang plastic barrier nga ginasiparar o kung nagasiparar sa mga pasero sa public utility vehicles. Una naging payag sa DOTR nga kakson na ang plastic barrier bangod wala man nagagwa sa medical findings na makabulig ini sa pagpanubo sang transmission sa coronavirus. Sa interview sa Bombo Radio kay Director Richard Osmeña sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6 kahapon nagwa ang memorandum circular sa DOTR Central Office nga kakason na ang plastic barrier sugod subong adlaw Nobyembre 4. Paanugutan naman ang mga driver nga magpasaka sang pasero sa nga katumbas sang 75% sang riding capacity sang salakyan depende sa kadakuon sang PUV. Sunod kay Osmeña, wala sang pagbago sa pamasahe sa mga commuters. Sa tiyon nga mayara sang petisyon sunod sa LTFRB Region 6 Director, aprobahan pa ini sang Central Office. Apang sa paglantaw ni Osmeña, mahimo nga wala man sang fare increase bangod nagpain man ng DOTR sang 1 billion pesos nga fuel subsidy sa mga drivers kadungan sang patay nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Subo nga kakaso na ang plastic barrier. Nagpalugan ng LTFRB official sa riding public nga magsunod gihapon sa minimum health protocols kaangay sang pagsuksok sang face mask kag pag-sanitize sang kamota gamit ang alcohol agud malikawan ang virus. Actually, I just got word from Chairman Director this morning. The MC will come out today. Starting tomorrow, pwede na magkapatang barrier. Tomorrow, November 4. We will allow now up to 75% riding capacity, depending on the jeepney. Ibang jeep na ako may tanggan naman. So 75% capacity of that. Nabatian si LTFRB Region 6 Director Richard Osmeña. Ginpaathag sang Committee on Finance sa sangguniang panlungsod sang Bacolod nga 49% sang 3.250 billion pesos nga proposed budget sang syudad sa masulod nga tuig ang nakapain para sa maintenance and other operating expenses ukon MOOE. Sa interview sang Bombo Radio sa chairperson sang komitiba nga si City Councilor Cindy Rojas, 1.6 billion pesos ang nakapain para sa MOOE. 25% naman sang 3.250 billion pesos ukon 800 million pesos sa ginpain para sa personal services o konsweldo sa mga empleyado. 400 million pesos ang para sa 20% development fund, 272 million pesos para sa special purpose allocation nga katumbas ang 8%, 123 million pesos para sa property plat equipment o kon property plat kag equipment kag 34 million pesos ang katumbas ang 1% nga financial expenses. Sa ilalim sang ruling sang Korte Suprema sa Mandanas Garcia case, mayara sang priority expenses sa ilalim sang MOOE kung sa diin ginatagan sang atensyon ang social responsibility sa city government, COVID-related expenses, food supplies, welfare goods, kag medical supplies. Magin pa naman nga 91 million pesos para sa donations nga
devolve sang DSWD sang mga LGUs. Sa idanom sang donations, ginahatagan sang prioridad ang medical, burial, kag assistance sa indigents, student internship, sports program, ayuda sa mga veterans, kag non-governmental organizations. Dako gyapon ang aton kilanglanon para sa budget para sa aton nga mga drugs and medicine, no, medical supplies, no, ti kabay pasubong grabe ka aggressive ang aton nga LGU sa aton nga vaccination, no. So all out ang aton nga vaccination program, no. So we need supplies and medicines for such. And may ara kita ginset aside man, no, mga 91 million pesos. This is allocated for donations. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas. Nagapabilin sa Alert Level 4 status ng Bacolod City bangod wala pa sang tikang nga nahimo ang National Interagency Task Force toy sa apelasyon ni Mayor Evelio Bing Lunardia ngay downgrade ang status ng syudad sa Alert Level 3. Sa interview sa Bombo Radio kay Emergency Operations Center Director M. Ang, wala gin-deny ang ginpasa nga apelasyon sang alkalde apang wala man inigin aktuhan sang national government. Sunod sa iya, sa karon pending pa ini gihapon kag ila pag ginahulat ang response ang NIATF. Sunod ri sang Martes, nagpagwa ang Department of Health Region 6 nga Level 3 na ang syudad bangod sa naganubo nga kaso kada adlaw kag naganubo man nga fatalities. Sunod kay Anga, naganubo naman ang mga nagatiner sa isolation facilities kag ang iban nga o kung ang iban ang pagasiraduhan na bangod wala sang tawo. Ginduga man sini nga 84% na sang 424,000 nga target population ang nakabaton sang at least isa ka dose sang bakuna. Sunod sa EOC Director, kung magpadayon ng vaccination, posible nga malabot na ang herd immunity sa bulan sang Disyembre. They have not acted on the letter of the mayor. Wala officially. Wala. Oo. Still waiting. So as far as we're concerned, pending siya yapon, we're still waiting. Wala reply sa aton. Because ang aton, yung mga data, the recess, amo na yun, nagbubo na yan. Para sa nag-23 mo. Nabatihan si Emergency Operations Center Director M. Ligaspi Ang. 16 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Nagsugod na kahapon ang Negros Occidental sa pagbakuna sa mga nag-edad 12 tub 17 anyos lunsay may mga comorbidities o kung mga wala batok sa COVID-19. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Atty. Refrando Diaz, ginpayag sininga sa lang na nga makapavaksin ng mga minor de edad maskin wala sang comorbidities pagi sa pagpalisa sa Provincial Health Office kung 911 agud nga makangkon sang appointment sa Negros Residences. Sarang man nga makigangot sa tagsa-tagsa ka mga local government units kag didto magpalista kag magpabakuna bangod may vaccine naman nga ginpadalang probinsya sa kada LGU. Sa mga minor de edad nga magpapavaksin dapat magdala sang birth certificate, consent sang ginikanan o kon guardian kag doctor certificate sa mga may comorbidities. So kay Diaz kadungan sang pagbukas ang vaccination sa sining age group, madamo nga populasyon na magadugang sa mga mabakunahan kag makabuli gini sa paglabot sang herd immunity. Minors, pwede na ta makabaton sa ages 12 to 17 diri sa Negros Residences and all LGUs pwede na. Biskan wala comorbidity, maka-admit na kita. We were allowed by DOH already. Their circular na duwa sa weekend, no, sa Saturday. Si Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Santo sa tuigan nga projection sa pagsakas ng sea level. Ginabantang ang Bacolod City, Cebu City, Iloilo City kag Metro Manila ang mahimo nga bahaon sa pagsakas ng tubig dagat. Suno kay Dr. Resurrection Rex sa Daba, Biology Professor sa University of the Philippines o UP Visayas. Nakita nga sa padayon nga pagsakas ng tubig sa baybayon bangod sa climate change. May bahaon ng mga nasambit nga local government units o LGU sa palabuton. Patag ni Dr. Sadaba nga wala nagalugdang ang mga isla kundi ang tubig sa baybayon amo ang nagasaka. Sunod diriya, mahimo nga sa tion sang high tide. Bagatuga naman ini sa mga pagbaha nga ginatawag nuisance flooding. Ang global warming ang nagresulta naman sa abnormal nga pagbago sang tiyempo kung sa rina bisan tig-ulula na tuman gihapon ng init. Bangod sa tuman ka init, nagadasig naman ang evaporation sang tubig nga amo ang nagatipon kag nagatugas sang malala nga pagulan. Sunod sa profesor sa ang Pilipinas, ang isa sa pinakamalala nga nagakapektuhan sang climate change, ilabi na sabayan sang pagsakas sang level sang tubig sa dagat. Patag ni Dr. Sadaba nga ang sea level rise ang tugas sang nagakatunaw nga ice sheets kag glaciers gikan sa northern hemisphere nga nagadugang sa tubig sa kadagatan. Sunod pa sa profesora, naga-expand ba ng tubig sa dagat kun tuman ka init.
Ginpakigbayan man sini nga sa first graph sang rising sea level 1963 nagsaka na sang 8 inches tubtob 9 inches ang tubig gumalin sang 1880s. Gikan naman sa sea level sang 1993 nagsaka na sang 3.6 inches ang tubig sa dagat sang 2020. Bawod sini kung ginabanta magadangat sa 300 tubtob 400% nga mas mangin masami ang pagbako ni paanggid sa 50 ka tuig na nga nakaligad. Makita natin sa ilang mga projections nga ang Iloilo City, Bacolod City, Cebu City, even Manila will be inundated by seawater. Wala ni sila nga nagasink na sila, no? Pero but rather they are inundated by rising sea level and they will be flooded at high tide, making them inhospitable sa aton. Nabatian si Dr. Resurrection Rex Sadaba, Biology Professor sa UP, Visayas. Kag sa katapusan na nga balita do ka, sa good news naman, tuman nagkalipay sa isa ka grade 11 students ang Barangay Handumanan, Bacolod City, matapos ka nagabutan bilang tagdaog sa 1-2 Panalo Part 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Okon mixed emotion, excited kag kakulba ang nabatsyagan ni Rachel de la Pedra sang nagpadulong ini sa estasyon sang Bombo Radio. Agud nga kuha ng premyo sini nga 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang grocery goods. Ukod kabugusan nga 1,150 pesos nga premyo. Ang cash nga nadagan ang iya bakal sang kinahanglanon sa ila puloy-an. Tuman ang pagpasalamat ni De La Pedra kag nagpang-agda man ini sa mga tagpalamati nga magpasakupan sa promo ug nga magdaog kaangay niya. Una nga hatag 100. Ikaduha nga hatag 200 pesos. Ikatatlo nga hatag 300. Ikapat 400. Ikalima 500. Salamat gid sa Bombo Radio kag sa Star FM kag sa sponsor nga ako nadagan. Kag ginagda ko man dagaling iban nga magintraman sa pa-promo nila para kamo naman ang magabulo sa ako. Ang tagdaog nga si Rachel de la Pedra. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligad sa takna nga alas 6 sa aga. Pahanumduman sa atong tagdaog kagabi sa Zona Libre Program. Ang aton ikatatlong tagdaog nga ginlawag takna alas 8 sang gabi sa Zona Libre. Atensyon sa aton nga tagdaog antes alas 8 subong aga dapat ari ka na sa istasyon sang Bombo Radio. Taga Purok Santol, Barangay Mandalagan, Bacolod City. No ipahilagaw kadto na diri sa istasyon sang Bombo Radio dalang imo duha ka mga valid IDs nga napa-photocopy agod nga makuha mo na ang imo premyo nga nagahulat sa imo. Sa aton nga pagpanumbalik sa Bombo News and Views Morning Edition, bantayan mga detalye na sa mga nagapangunang nga balita national, international kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon
makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayo nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Padayon ka mga nagapamati, nagatanaw, diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition sa gihapon kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary, Divine Grace Moreno Cuello. Sa dugang pa nga mga balita, ginpasiguro ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nga kunini ang mapilian bilang presidente ang mga miyembro ng lesbian, gay, bisexual, transgender, queer kag intersex o kon na LGBTQI community. Ang hindi lang pagproteksyonan pang mangin kabayan man ni isang gobyerno. Suno kay Moreno, hindi lang sila pagkilalahon kundi sila ang kabahin sang panggobyerno sini. Suno diri wala siya sang prejudice sa mga tao samtang asset sila sang estado. Mayera sang talento nga mahimo magamit sang gobyerno pagi sa public service welcome ini. Gipagman ni Moreno nga ang kunluyag sang isa ka makita nga ang LGBTQI community ang maayo nga ginatratar kag nagatrabaho sa maayo kaupo ng ibang staff kag mga empleyado sa City Hall sa kabilugan magabisita lang sa opisina sini. Ginarespeto ni Moreno ang LGBTQI community kag mas nagbakod pa ini sang ginpirma niya sa Oktubre 29, 2020 ang Ordinance Number 8695 o ng Manila LGBTQI Protection Ordinance nga may tinutuyo nga magbuhinan ang bisan ano nga diskriminasyon batok sa LGBTQI santo sa ilang sexual orientation, gender identity, kag expression. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 26 minutos ang nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Sa kita sa mga detalye na sa mga nagapangunang balita nasyonal. Ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga liwatini nga mag-absent sa Senate hearing angot sa pagvakal sang gobyerno sang 8.6 billion pesos nga balor sang medical supplies nga natala na subong nga daw Nobyembre 4. Madumduman nga bulan sang Oktubre, opisyal ginmando sa Executive Department officials kag empleyado nga untaton ang pagtambong sang hearing sang Senate Blue Ribbon Committee. Adis pa man ang mando ginpahayag ni Duque nga ang present sa tanan nga Senate hearings ginpahayag man ni Duque nga ang wala sang magatambong bisan isa nagikan sa departamento sini bangod ang memorandum nga nagamando nga tanan nga mga empleyado kag opisyales ang hindi magtambong. Ginkritisize naman ni Blue Ribbon panel Chairperson Senator Richard Gordon ang tikang sang presidente kag gintawag nga unconstitutional. Ginpahayag man ni Senate Minority Leader Franklin Drilon nga ang Senado ang naghahanda sang petisyon sa Supreme Court sa pagkwestiyon sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginpahayag sang Department of Education nga 57 ka mga eskwelahan ang nag-apply para sa pilot face-to-face classes para sa private schools nga natala na sa Nobyembre 22. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni DepEd Director Malcolm Garma nga mga eskwelahan ang magapaidalom sa evaluation kag 20 lamang ka mga eskwelahan ang piliyon para sa pilot run. Inisyal nga isa kagatos ka mga 100 public schools ang gipahanugutan nga makigbayan sa pilot run sa November 15. Apang sunod kay DepEd Secretary Leonor Briones ang nag-request sa magadugang sa 20 pa ka mga private schools. Ini ang ginaprobahan sa Department of Health. Ginpahayag sa UNICEF nga ang kinamatarong nga makatuon sang 27 milyones ka mga Filipino students ang napiktuhan sa padayon nga pagsirado sa mga eskwelahan bangod sa pandemya. Ginpahayag ni UNICEF Philippines Representative Oyon Saikan Dendenorova nga ang eskwelahan sa Pilipinas na ang nagsirado sa sulod sang isa ka tuig samtang ang eskwelahan sa bilog nga kalibutan ang sirado sa sulod sang 79 days sa 2020. Kag sa katapusan na nga balita national, bukas si Presidente Rodrigo Duterte nga magpadalagan bilang senador sa May 2022 elections sunod sa sod sini nga ginasaligan nga si Senador Christopher Bombo. Ginpahayag ni Go nga ginalantaw sa presidente nga ang pila ka mga factors antes maghimo sang desisyon
nominasyon kalakip na kon ang kandidacy niya magabulig sa pagdaog sa mga ginaduso nga PDP laban o kon ang mga Senate stint ang makabulig sa pungsod. So kay bato o kon ginatunan sang presidente o kon suno kay go ginatunan pa sa presidente kon makabulig di sa pungsod kay ginakonsider man sini ang pagpadalagan. Sa tinalikdan nga simana gin-disclose ni PDP laban President and Energy Secretary Alfonso Cusing ang ruling party ang ginakumbinser si Duterte nga magpadalagan bilang senador sa 2022 elections. Ang unang plano sa PDP laban Cusing nga si Duterte ang magapadalagan bilang vice presidente kaupod si Gibo bilang presidential bet. Ginbaton man ini ni Duterte ang nominasyon sa partido apang naglain ang pinsa sini sa Oktubre 2 ang ginanunsyo sa nga mag-retire na siya gikan sa politika. Matapos nga natukiban sa social weather station Paul Fund nga ang kadamuan sa mga Filipino ang nagapati nga ang pagpadalagan sa presidente bilang vice presidente sa masunod nga eleksyon ang magalapas sa 1987 Constitution. Ginpayagman ni Go nga makitaay man sila sa Nobyembre ago di-finalize ang lineup sang ilang partido. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 30 minutos ang nakaligad sa atak na alas 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa nagapanguna nga balita international. Sa Afghanistan, nalakip ang Taliban military commanders. 25 ka mga tao ang nagkalamatay sa suicide attack sa military hospital sa Kabul, Afghanistan. Santo sa konfirmasyon sa Taliban, napatay ang isa nila ka commander matapos nagresponde ang mga ini sa Islamic State Islamic State attack sa hospital. Si Hamdullah Muklis, ang miyembro ng Hardline Haqqani Network kagang opisyal sang Body Corps Special Forces ang pinaka-senior nga figure ang napatayo malin sang naagaw sang Taliban ang capital. Sunod sa Taliban media sa dakwa ni Maulvi Hamdullah ang impormasyon nga ginatake ang Sardar Daud Khan Hospital giliw nini nga nagpadulong sa lugar. Ginpaigmaan sa mga ini nga ginatingguan nila nga punggan nini apang nagkadlaw lang kag sa ulihin na ibaluan na lang nila nga ini ang napatay sa pagpakig-away. Nagsugod ang pagpangatake sa suicide bomber nga nagdetonate sa explosives malapit sa pasilidad sa entrance antes ang mga armado nga mga tawang nagsulod sa hospital grounds. 25 ka mga tao napatay kag basobra 50 mga nagkalamatay sa pagkatake sa military hospital sa Kabul kun sa diin nagluntad ang duha ka mga pagsinigabong. Ang pagsigabong ang nagluntad sa 400-bed Sardar Muhammad Daud Khan Hospital kag ginsundan sang pagpangtiro suno kay spokesman Bilal Karimi. Apat sa mga nagpangatake na patay sang Taliban Security Forces samtang isa ang nadakpan. Wala naman sang nag-ako nga may kaymuan sa pagpangatake apang may mga reports ng Islamic State militant group ang may kahimuan. Sa pungsod Chile, nag-awas ang freight train sa southern Chile kag pila sa mga cargo units. Sining ginsunog sang wala matumod nga mga personalidad suno sa mga opisyales. Sa tungas ang tensyon sang estado kag local Mapuche indigenous people o kon group nga nagademanda sa nga pagbalik sang ancestral lands. Ang pag-atake sa train nga o kon sa train nga may dala sang cellulose nga ginagamit magbuhat sang papel ang natabo sa South Macrozone area sang Victoria ang ginpaidalob sa state of emergency. Bungod sa hindi pagintindihanay. Suno kay Victor Manoli, presidential delegate sa lugar, nga nasunog ang ilang mga machinery kag locomotive cars nga nagtransport sang cellulose nagikan sa Valdivia padulong sa Concepcion area. Wala naman sang nag-ako nga responsibilidad sang pagpang-atake nga nagtugas sa suspensyon sang train service nagikan sa Banwa sang Victoria kag Timuco ang regional capital sang La Araucania. Ang La Araucania ang lugar sang Mapuche communities nga liwat nga nakaangkon sa mga duta nga gi-turnover na sa mga kumpanya sa forestry sector. Sa mga tinalikdan nga mga tinuig, ang pagpangsabotay ang nagtaas sa rehiyon kung sa reina ginasunog ang mga balay, trucks kag machinery. The COP26 or 2021 United Nations Climate Change Conference Update. Sa katapusan ng Balita International sa Glasgow, sa Scotland, ginpayag sang co-founder sa Microsoft nga si Bill Gates nga ang kalibutan ang nagapati nga mahimo mamiss ni ang 2.7 degree Fahrenheit o 1.5 degree Celsius sa climate change. Ang goal nga gitalana para sa purpose sang Paris Agreement. Samtang nag-story si Gates kay British Health Minister Jeremy Hunt sa COP26 sa Glasgow. Ginpayag sini nga wala sang talaksan ng kadalagan nga nalabot sa mga tao. Ang paglabot sang goal nga limitahan ang temperatura sang kalibutan nga magtaas sa 2.7 degrees Fahrenheit nga mataas sa pre-industrial level. Ang ginakonsiderar nga liyabi agud balikawan ang planetary catastrophes kag ang masami nga
tabo sini. Ini ang nagatuga sa pagkaguba pagi sa climate disasters kay sa pagkamatay sang minilyon. Apang gipay ni Gates nga ang UK ang mayara sa maay nga grado sa climate kagindayo man sini ang exemplary nga paggamit sang green innovation kalakip na ang offshore wind farms. Si Gates ang nagtambong sa COP26 pila kadlaw matapos nga magselebrar sa ika-66 nga kadlawan kasubong man nagsakay sa $2 million weekly rental super yacht kaupod kay Amazon billionaire Jeff Bezos. Ang super yachts ang nagapagwa sang 7,020 tons ang carbon dioxide kada tuig o kon 19 tons kada daw gani nangin subject ka mga milyonaryo kon millionaire entrepreneurs sang hypocrisy charges. Si Gates ang nagpamati sa Accelerating Innovation and Development of Clean Technology event sa COP26 UN Climate Change Summit sa Glasgow, Scotland. To build the big projects we need to lower green premiums and expand the market for early stage critical. Together with the incredible partners listed here, Catalyst will do 4 things. First is harness technical expertise to understand the lowest cost path for these innovations. Second is connect government resources with business expertise. Finally, connect grants and equity to be last mile financing. Ang philanthropist kag founder sang Microsoft nga si Bill Gates. Para sa aton nga business news, atensyon sa mga konsumidora. May mga magsakang presyo sa mga manufacturers sa mga produkto nga pang Noche Buena. Sunod sa Department of Trade and Industry o kung DTI, sunod kay Trade and Undersecretary Ruth Castillo, pasugtan nga maghulag o kung maghulag ang presyo sang Noche Buena products. Bangod wala man ninalakip sa basic o kung prime commodities. Tuig 2019 man ang uli nga nagsaka ang presyo sa mga Noche Buena item. May pila ka mga manufacturer ang mga ginatimpla canned tuna, pasta, biskwit, gatas kag frozen meat ang nagabiso nga may yara sang pagsaka sang presyo subong nga Nobyembre. Isa sa mga rason kun nga kinahanglan magsaka sang presyo o kun ang presyo ang bangod sa galastuhon sa mga manufacturer kaangay sang pagbayad sang 13th month pay sa mga empleyado suno kay Philippine Amalgamated Supermarkets Association President Steven Kua. Ginpasigurado man ni Castillo sa piyak sa mga seri sa mga pagsaka sang presyo sa petrolyo. Ginabantayan sa gihapon nila mga pagsaka sang presyo sa mga basic goods o kung nagapanguna nga balaklon. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 50 pesos and 45 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 41 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 48 centavos. Ang isa ka euro may baylo nga 58 pesos and 43 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 45 centavos. Para sa aton nga average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded nagabalor sa 64 pesos and 30 centavos. Tubtob 66 pesos and 29 centavos. Ang premium nagabalor sa 65 pesos and 30 centavos. Tubtob 67 pesos and 29 centavos. Kag ang diesel nagabalor sa 50 pesos and 33 centavos. Tubtob 50 pesos and 95 centavos. Para sa aton nga sports news, ginpili sa Filipino-Japanese golfer nga si Yuka Saso, ang Japanese citizen sa reports ng Japanese media. Si Saso ang ginbunag sa Japan ang akon hapon ang amay, samtang Pinay ang Iloy. Ang na-report nga nagdesisyon nga full-time nga magpresentar sa Japan sa tion nga magaedad na inisang 22 anyos sa June 20, 2023. Sa idalom sa Japanese nationality law, ang holders ang dual citizenship ang kinanglan nga magpili sa isa ka nationality sa edad nga 22 anyos. Ang world number 6 ang naghatag man sang duag sa pungsod sa Tokyo o 2020 Tokyo Olympics kasunod ng pagkuha sini isang ikasyam nga pwesto. Ginepresentar man sini ang Pilipinas sa 2018 Asian Games sa Jakarta, Indonesia kung saan nagdaog ini sang duha ka medalya. Ang pinakadako nga kadalagan sini ang nagtop ini sa 2021 US Women's Open. Si Sasong yara sa karon sa Japan agud makigbahin sa Tokyo, Japan Classic. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 38 minutos na nakarigad sa takta nga sa isaga. Kagkaroon sa ito naman nga entertainment news. Gindala sa aktor nga si Leonardo DiCaprio ang touch of Hollywood star power sa UN Climate Summit sa Glasgow, Scotland. Kagini ang gidugukan sa madamo nga journalists kag fans sa nagabotini sa Day 3 sa nasambit nga conference. Ang aktor nga muman ang UN Climate Change Representative
live ang nakuan sang litrato sa conference samtang ginasuksok ang blue suit kag itom nga face mask. Ang entourage kag crowd sa mga tawo ang nagalaom nga makakuha sang litrato ni Leonardo DiCaprio sang ilang mga mobile phones samtang ginapalibutan ang aktor. Ginabisita ni DiCaprio ang Q Sciences Carbon Garden Space, ang exhibition sang main conference nga may tinutuyo nga ma-highlight ang mahimos sang role plans sa paghatag sa solusyon sa climate change. Si DiCaprio ang labing nakilala sa gindala siniyang papel ni Jack sa pelikula nga Titanic. Samtang, gintuman sa Miss Universe of Philippines 2021 si Beatriz Gomez ang task sining mag-inspire sang iban matapos sa nagipakigbayan sa Miss Universe Philippines Organization nga nagbisita ini sa iya alma mater nga University of San Jose Recoletos sa Cebu City kag naghatag sang inspirational message sa iyang mga schoolmates. Suno sa Miss Universe Philippines Instagram caption, ang queen wala nagakalipat kung sa din ini naghalina. Ginapakita sa litrato ang si Beatriz ang nagasuksok sang pinakamatamis nga yuhom samtang nagatindog sa podium kag nagpose ka upod ang university logo sa off-shoulder yellow-green dress. Ginpatigan ni Beatriz ang iyang homecoming sang Martes masobray sa kabulan matapos nga niyang nagdaog sa Miss Universe Philippines crown. Siya ang naghimo sang kasaysayan matapos nga manginabing unang openly gay candidate nga magdaog sang titulo. Ang beauty queen na natala nga magakompete sa 70th Miss Universe pageant sa Israel sa bulan sang Disyembre. Para sa aton nga Bombo Health News, ginalantaw sang gobyerno sa Pilipinas ang pagbakuna sa mga minors nga nagaedad sang 5 tubtob 11 anyos batok sa COVID-19 sa 2022 suno sa opisyal sa Department of Health o DOH. Suno kay Health Undersecretary kag Chairperson sa National Vaccination Operation Center o kon NVOC, Merna Kabutaahe, ginakonsiderar na sang mga ining ipatuman ng ilang nga plano sa madason nga tuig nga bakunahan ang nagaedad sang manubo 12 anyos. Ginaprobahan sa Food and Drug Administration sa United States ang Pfizer's COVID-19 vaccine para sa mga kabataan nga nag-edad sang 5 tubtob 11 anyos. Suno kay Kabutahe, ang kaangayng authorization sa Pilipinas ang dapat magiyahan sang rekomendasyon sang experts kalakip na ang Health Technology Assessment Council. Sa Miyerkules, ang Pilipinas ang nagumpisa sang iya vaccination sa tanan nga mga minors nga nag-edad 12 tubtob 17 anyos. Tinutuyo sang gobyerno nga magbakuna sang 11.4 million nagikan sa nasambit nga age group. Kabugusan nga 40,419 minors with comorbidities ang nabakunahan na batok sa COVID-19. Humalin sang nagkampanya sa Oktubre 15. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa takdang nga sa isaga. Kagaron sa ito naman nga balitang espesyal. Kung magulam sang libro sa isa ka library, dapat ini ang iuli sa nagakaigo nga date of return. Apang bangod sa isa ka college reunion event, nauli ang isa ka libro na ginhulam sa isa ka library sa University of Cambridge sa Britanya nga 50 ka tuig na nga overdue. Sa Jewwood Library, ang libro ang isa ka 19th century nga atlas nga gin-publish sa Society of Diffusion of Useful Knowledge kag gin-drop off sa library matapos ang isa ka college reunion event. Mayupod ang sulatang libro nga nag-eksplikar nga ini ang ginhulam sa isa ka Trinity Hall undergrad student sang early 1970s. So sa library, wala na sila sang nagakaikon library official, wala na sila sa nagakaigo nga record agad nga madeterminar ang exact nga petsa kung saan gin-check out ang libro. Sunod diri ang penalidad para sa overdue nga libro ang masobra sa $4 kung masobra 200,000 pesos sa rate nga kapin 40 cents o kung 24 cents kada adlaw. Apang naguntat na ang pasilidad sa pag-charge sang late fees, 3 ka tuig na ang nakaligad. Sa statement sa library, nagapasalamat ang mga opisyalis sa persona nga nagbalik sini sa ila kagin pahayag nga it's better late than never. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 saga. Kagaron sa ito naman niya, weather update. Alas 3 kayo na sang kagahon ng low pressure area ko ng LPA. Ang ulihin nga nakita sa 580 kilometros sa isang Borongan City, Eastern Samar. Ang northeast monsoon ang nag-apekto sa Luzon. Ang Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Palawan, Northern Samar, Samar kag Eastern Samar ang mag-eksperyensya sa
mag-alumon ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob dala sang low pressure area kon shear line. Ang Mindanao kag nabilin nga bahin sang Visayas sa maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtob magal-umon ng kalangitan nga may tumalagsahon nga pagulan kon pagpanaguob dala sang localized thunderstorms. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang Luzon na maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtob magal-umon ng kalangitan nga may tumalagsahon nga pagulan dala sang northeast monsoon. Ang northern kag eastern section sang Luzon kag eastern section sang Visayas ang may kasarangan tubtob mabaskog nga hangin nga magahuyop sa naminhan na sidlangan. Ang Visayas kay nabilin nga bahin sang Luzon na maka-eksperyensya naman sa mahina tubtob makasarangan nga hangin nga magahuyop sa naminhan na sidlangan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 44 minutos ang nakaligad sa takna nga sa isaga. Samtang sa ato naman natin sang temperatura sa Metro Manila 26 to 32 o kon 33 degrees Celsius. So 4% ang chances ang pagulan. Ang hangin may kabaskugon nga 0 kilometers per hour with clear and periodic clouds. Sa bayan sang Tugi, Garawa, 22 to 32 degrees Celsius ang atad sa temperatura. May 11% nga tsansa ang pagulan. Ang hangin may kabaskugon nga 2 km per hour, partly cloudy. Sa Aklan, 26 to 29 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 45% ang tsansa ang pagulan. Ang hangin ay may kabaskugon nga 45 km kada oras. Maulano ng panahon. Sa bayan sang Davao, 23 to 32 degrees Celsius ang atad sa temperatura. May 10% nga tsansa ang pagulan. Ang hangin may kabaskugon nga 8 km per hour, partly cloudy. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 24 to 32 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 18% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabaskugon nga 8 km kada oras, cloudy. Ang adlaw ng butlak las 5:40 kay nasang kagahon kag bagatunod na 5:23 karon sa kahaponanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 45 minutos ang nakaligad sa takna nga sa aga. Inyo na batian ang mga balita ang gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subukan daw sang Webes, Nobyembre 4, tuig 2021. Kag sa ato naman nga Christmas countdown, 51 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kag sa ato nga Bombo News Analysis ang ipadala sa isa ka maukod gatang palamati sa Bombo Radio Bacolod. Inang ginbasa ni Bombo Daniel Editionnewscasters may tigulo, plastic barrier. Plastic barrier sa salakyan kakasuna. Kay wala man sang pagtuon nga sang virus nagadala. Kung kay isa nagatampa pa sa imuguya, kay wala man gin kaayo sang salakyan nga nagadala. Pabor ni sa aton mga gamaniyo sa salakyan. Agod ang ila pang hakroy, hindi na madugangan. Sige pangadaan saka ang gasolina nga nagadugang sa aton mga driver sing ila problema. Kung ginimo na initani isang temprano, wala na ang aton mga driver nag-agunto o galing ang COVID-19 do negosyo nagpaalala sang pangabuhi sa mga tao. Maayo ini nga lihok sang gobyerno nga mga 70% na ila pasahero kabay pa ini magapadayon agod makaginawa man ang aton mga driver sa kapigaduhon. Ang inyong pauna-una nanawa naging padala ni Leo Siralbo sa Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radio Bacolod, bombo_bacolod@bomboradio.info.